taga-Iloilo ni gali, ah. Palapit, di ba? Di, palapit, di pala, di. Diin na ginapabugal nyo nga taga-Negros, da? Yung mga gwapa, be, palantawa ko, be. Palantawa kami, be. Ano napakita nila? Ari nga mao ni nga lawas, ha? Ari, oh, partida, boobs, wala pa na bra. Amo ni nga tsura? May ara kamo da? Wala karon na. Hindi pa galing mo dal-an kami. Ha? Wala. Wala na, may nagalantaw na. Mahukuray, makaubala. Ano niyo? Di na da ang mga taga-Negros, be, palantawa ko, be, sa mga tsura da, be, kung gwapa gid man. Sa mga taga-Iloilo da, hi lang. Sa mga taga... May kapanawag naman, no? Ano man naman? Be, palantawa kami, be. Wala. More, ano, more, more. Gwa da, be, mga gwapa da, be, sa mga taga-Bacolod, palantawa kami bi tsura da, be. Ang be, day, palantawa kami bi, day, kung nami man ninyo putay. Nainita na kami di, ho. Maskin ginainita kami, pero buwa beauty man kami gyapon. Fresh gyapon. Fresh. Fresh tubo. Ay, sus, fresh bugas gali. Hindi na namin binastos kung may magtira lang. Partida, wala pa ni bra. Sige, be, barakang na mga taga-Bacolod. Be, tawa kami, be. Ang taga-Bacolod man. Ari kami di taga-Iloilo, diin na kamo. Di naman namin nasa istoryahan lang. Madala pa lang Palangga, istorya. Diin na kamo, palangga. Ha? Palantawa kami, be. Wala niyo pa nakita ang Reyna sa mga taga-Iloilo. Ari, oh, pabugal ko ni. Nga ang taga-Iloilo, gwapa gid na ya. Our mother superior. Pakita ko sa inyo nanay ko. Pila edad niya? 65 na. Live. 65 pero fresh. Fresh bugas. Dahil, abalanta kamo, fresh bugas. Te, mga taga-Negros da, palantawa kami, be. Pakita niyo bisan nanay niyo. Pakita ko bisan nanay niyo, be. 65 years old yung nga nanay da, be. Tiyaga ko, garo, nagaro, nakita ko na. Garo. Oh, natawa ko, sexy na ya. Nans. Di ka May nanay kamo, ne? Wala kamo na bala remember. Amo na di mga Iloy sa taga-Iloilo, di mga matamis, mga namit. Walang halong chemical. Fresh, organic. Puro natural. Yes! Gwa na da mga taga-Bacolod, be. Palantawa kami bi sa mga muak nyo da, be. Kung gwapa gid man. Anong bawlikod? Kasi Ryan, mga gulo ako ng mga taga-Bacolod, mga bawlikod. Nga bawlikod daw. Nga bawlikod daw. Ha, ari, oh, mga taga-Iloilo. Masumpit agi nyo. Kita na yung baklo, be. Wala man di man. Way gid da? Wala gid may mabato sa amon. Patuloy niyo mga kami, be. Hoy, way da may mabato da sa amon? Ha? Ari, oh, taga-Iloilo pala ni, ho. Damo pa kami di, mga gwapahon. Ha? Diin mga taga-Bacolod, ang ato taga-Uming. Ha? Mga lechugas. Masawa to sang TikTok. Gwa na da mga taga-Bacolod nga bawlikod. Gwa na da kamo, ari na mga taga... Gwa na da! Lantaw kami, be, sa mga muak da, be, sa mga taga-Bacolod, kung gwapa gid man. Ara, oh, sa ngipon nyo pa lang, oh. Wala na kamo. Ngipon nyo kamo na, oh. Yung lagi mo, yung. Kay daw halos tanan nga taga-Bacolod, ang ngipon kamo na, oh. Ari ang ngipon, oh. La postiso. Ari, oh, sa lawas, oo. Oh, de, may lawas kamo na, ah. Linti kamo. May... Gabalas na ko di puga. Init. Wala gid gani, ginaulat-ulat man namon. Bi, trapuhi guya mo, bi, pakita sila nga wala ka makeup. Ay, nako. Wala, wala may gagwa. Wala kilay, wala makeup. Lipstick lang. Natural lahat. Ngipon, natural. Te, diin na kamo da, mga taga-Bacolod da? Ikratan pa gid, kadto ka di para mabal-an mo. Hoy, ikaw ya. Gago, basi ikaw lang bala bano sa amon diaw. Ikaw gid maikratan. Basi ikaw ang naikratan da, bordahi na da. Samtang may oras pa, bakbak na. Ari, oh, tsura sang taga-Iloilo. Amo ning tsura sa mga taga-Iloilo, mga gwapahon, mga gwapuhon. Ginamuna ko ng taga-Bacolod mo. Hindi kay puso. Kadiri, mga alpot. Hoy, huya man da sa inyo. Ang mga alpot nyo, ari, di tanan nagkaladto, nagasiklagim. Mga damak. Excuse me, tsura namon nga guro, wala kami aga pang-makeup, hindi kami mga alpot. Kamo yang mga alpot. Tama to, daan ta, be. Wala gid, wala. Oh, wala man, oh. Wala gid ya, di puga. Inyo ya, make-up lang gid tanan. May alpot nga amo ni nga itsura, ha? O kagaga, simo may alpot nga amo ni nga balay. Idasok ta ko sa tiyan ni nanay mo. Tuod, kaluoy lang sa imo, no. True bala, shish? Basi utod. Be, pagwa abi ninyo da, be, mga taga-Bacolod, be, lantaw kami, be. Palantawa kami, be, mas mga tsura da, be, nila, be. Na-notice ko lang sa mga taga-Bacolod, mango katama. Kita mo, te, ano, kung wala ka makeup, wala ka man nagwapa. Wala kami gani makeup, gwapa lang kami. Huya man kami sa inyo, kay puro tanan gamaskara. Kay man kululbaan tsura nyo. Pagwaan nyo maskara nyo, pangwaan nyo maskara nyo. Ngalan mo na tanan. Ngislo, di gani, ilungan. Eh, palantaw kami, be, sa mga muak nyo da, be. Balaan ko na, balaan ko na kung nga nangislo sila, baba ko nga, ah. Sobrahan kaon tubo. Siyempre, pang-it, dan permi, ar. Kami, lain naman kita pang-it. Uy, ang siya. Sa pagkabalo ko, do taga-Bacolod, di ko, no? Amo ning gwapo sa Bacolod? Amo gid ba ni? Amo na ginapabugal nila? Oh my God! Tuod, huya man kami. Tuod bala. Ang alpot nyo, ari, di gani ka kinadto. Pangwaan nyo na, di ba, mga ido nyo? Pigko-igko lang di sa lugar namon. Hoy, pagsigputan nyo na yung mga basurahan, de, sa inyo, sang ano? Sang ano, sa ano? Pa-live-live pa ang kurikngon sang taga-Bacolod nga kalaw-laway. Abot mo, aw, ari di mga nangasik nang lagi, mga alpot nila. Lagi ko kadto da ligad sa ila nga party club da bala, nan. May nakita ko da sa mga haliid, sa mga kilid-kilid na bala. Puro barato lang da po mo, pila? 500? 1,000? Tag-syen? Ah, syen lang gali, sus, ah. Abi ko 1,000. Ay, ambot na lang, ah. Hoy, tulog ka lang, sis. Pagwaa gani mga muak sang taga-Bacolod, mga ginapabugal mo. Akig ka. Be, palantawa kami bi tsura sang taga-Bacolod, be. Nga mga babae, be. Kung may laban man di sa amon nga taga-Iloilo. Ha? Palantaw, be. Hinay lang, igog mo doon. Ano yan? Balyo nga, da pa ilong, taga-Iloilo, din, de? Why man? Himutada ko bi tsura ya, dali lang gid. Ano nami sa tsura mo? Do wala man gani. Imo ya, may ara, aw? Ara, oh. Nan. Ano nami sa tsura namon? Natural, walang halong kemikal. Ano ga, sa tao mo ga? Ay, huya man ta, lantaw ko bi baba mo, be. Ngipon mo. Ay, be, dila, be, dila, bilong. Pati, be. Hindi na. Ay, hindi na. Ah, kita mo na, ah. Hello? Ay, wala kami di kabatol sa mga taga-Bacolod. Ay, hindi na di bakal mga taga-Bacolod. Oo, oo, ano? Ari di. Ginapapuli na gali na ang mga taga-Bacolod. Kay diri lang sila gahasik sa nila. Do mga oranggutan ang tsura sa mga taga-Bacolod. Oranggutan. Ano? Dali lang, ga-live pa kami daan, tawag kami bibigay. Daw, mga oranggutan. Ga-live pa kami. Ay, sa ko. Oo. Upod ko man sa Mga gago kami. I guess Ano mo dyan? Mga taga Iloilo, gwapo kag mga gwapa. Laban! Be, pagwaa man, be, mga muak da, be, sa mga taga Bacolod, be, kung gwapa gid man, be. Kuhaa lang inyo maskara, ha, para mabal-an namon. Kaksa nyo lang anay maskara nyo, kung mapagwa kamo da, be, lantaw, be. Wala tabo na ilong, wala, pakita. Ito lang. Para, oh, ilok pa lang na, oh. Be? Ilok. Nan, fresh from the farm na yang ilok di namon nga taga Iloilo, inyo ya, be. Diin ang inyo nga ilok nga may mga bulbol? Hello lang da sa mga taga Iloilo. Hindi kamo magkabalaka, partida, pansit gamay. Shout out da gali kay Rainiel Dawson. Ano? Dawson? Dawson? Diin ang mga taga Bacolod da nga mga maisog? Gusto ko ya mag-comment ang fresh gid bala nga babayi. Kung hindi man lang fresh, hindi na lang kamo mag-comment. Please, muy-an na gid kamo. Amo na tong nag-live-live sila, tong gapanuya ko ng mga taga Iloilo. Ay, Diyos ko, daw pila to ka punto, daw natira ya man, mga kuging taga Bacolod. Ay, ginabalasan na ta di, oh. Punta. Wala gid may magwa. Kita na lang magwa. Kung wala may magwa, kami na lang magwa. Wala kita may magwa. Kami na lang magwa eh. Ara na, ara na, taga Bacolod. O, diin na taga Bacolod da? Sulod. Sa Iloilo, yeah. Yes. Mga fresh na iya. Mga taga Iloilo, oh. Hambalan ta ka. Ah, hambalan ta ka nga ang mga taga Iloilo, mga gwapahon. Ano inyo da iya? Mga City of Smile, pero ang untog amo na, oh. City of Smile, ngipon amo na, oh. Daw abridor. Purong islo. Daw budlay lugon pa, daw, be. Ah, amo na gali. Amo na gali, oh. Shout out kay Kim Justin de la Cruz. Shout out kay Tristan Latoza. Latoza. Wala kamo kabalo, ang mga taga Iloilo di puro mga gwapahon. Pagkadto nyo pa lang, damo kamo pipilian. Wa na da bi kamo, be, kay daw nanamian ko permi kung kamo manira mo, be, kamo, be, palantawa kami, be, sa mga muak nyo da, be. Gusto ko magwa ang nag-live man to, ligad lang nga daw kangaroo, chira. Yan. Oh, diin tong daw hinampak nga luy-a ang tsura ito. Diin na to. Kutis porcelana. Ha? Kita niyo yung mga muak sang taga Iloilo, ne? Palapit, wala, palapit ang muak mo. Na. Ilong pa lang na, wala na kamo. Paris Hilton. Kita niyo na? Ti diin ang ginapabugal niyo da nga ba taga Bacolod, da? Ha? Pagwaa niyo, be? Pagwaa niyo da ang taga Bacolod, yung ginapabugal? Basta Ilongga, guwapa. Ilongga lang na, sa Iloilo lang na iya, hindi na iya nadala didto sa Negros. Mga taga Iloilo lang na gid na iya. Mga lampagak. Ti kay tam-an, ang ngipon nila, tam-an ka, ano, bala, Rainiel Dawson. Ang ngipon nila, tam-an ka pang-it ka tubo, kundi gamo na, oh, gauluslo. Sirado pa to, dason lang. Paligrista. Diin na mga taga Bacolod da man, naimbot ah, kadugay ah, diin na kamo, guluwa kamo da. Ha? Nagparitoke pa kamo da? Paritoke sang tsura nyo? Amo niya, wala niya halo retoke, original ni ho. Original ni nga mga muak ko. Kita nyo na? Orig ni, wala ni retokada. Side view, side view gani sa mga ilong pa lang, be, sang Ilongga. Na. Man, amo ning pure nga Iloilo ni. Mga gwapahon. Ari, oh. Kita nyo ne? Flat gani. Side view to na. Side view. Para lantaw tang ilong. Oo. Aham. Sa ilong pa lang, be. Ay, sus, ah. Pwede igoon gali bala. Inyo da, be? Di na, be, mga ilong, mga taas na, be, nga wala retoke. Be, ako ma-side view ako, may ilong man ko. Bay, ito bala nag-live-live? Ito bala taga-Bacolod bala? Nga, di po ga mga baho bilat. Kuno mga taga-Iloilo, bahuya man ta sa higko sang lawas, yo. Higko na gani lawas niya, no? Wala sila load kay hindi to uso sila wifi, data lang na didto. Piso wifi. Pero balanon sa lawas, ito damak. No? Tsura ya gid, jay. Daw sunay bala nga mo nagmana taga-Bacolod, ah. Namiton ba? Yes. Mga manamit, mga maanyag. Mga fresh. Ma'am, paano diyo? Ma'am, paano ta? Kung sino, kapakawat ko tara. Shout out kay JP Lemsek Espina. Hi, Jelay! Aray, sa pag ginakagwapa si Jelay de Guzman. Wow! Taga-Iloilo na gali, ah. Yeah. Init. Wa ay gid mi nagagwa, ah. Wala mga taga-Bacolod, ah. Si ano, si Lady in Pink. Lady Gaga, gali, ah. Just call me Gaga for short. Tama na na, imat yun. Karon lang, eh, lata lang kung may magwa, wala gid may nagagwa. Sabi tayo mang tira po. Di na daw kaya. Ay, ang bota kadugay sa mga taga-Bacolod. Di man, kadugay, ah. Busy pa sila. Bongga, no, shout out nila eh. Dapat lang tayo kami. Init. Partida, gabalhas pa na. Sino nga na siya naka-pink? Si Lady in Pink. Si Lady in Pink. Nan, lantawa ang mga muak sang taga-Iloilo. Aham. Be, gwa da be mga taga-Bacolod. Shout out, Triskelion de Iloilo. Hello, Nang. Musta kamo da? Hi, bless me. Hi, kamusta? Pwede ma-join na pa. I'm still good. Init di puta. Why gid, ah, namit ani mang tira po, lagi sila gagwa. Wala gid ya may nag-intra. Ara ong isa ka taga-Iloilo nga si Jelay, o gwapa man na. Fresh. Hello, Mang. Tapos ka mo? Anong baho likod man? Di ko updated. Anong baho likod? Siyempre, baho likod. Mas tugo, baho likod mo man. Ah, wala gali. Ah, hindi kilid, dilo. Likod gali. Boring. Wala gid may gabato. Namit na ni may nagabato anay, bla, ga-rest back kan. Lantaw kami tani, bi, kung gwapa gid man. Oo man. Ang naka-pink gali, gwapa. Nanaog na to sa... Nanaog na to ang naka-pink. Nata lang karon kay mabalik sa... Mabalik man na sa. Boring ah. Karon naman ah, kay wala man may nagaguluwa da. Lantaw ta tani sa mga muak nila. Basta kuhaon lang nila maskara nila. Ah, ari na sa, nagbalik na sa. Ti diin na daw mga taga-Bacolod, ah? Ha? Mga taga-Bacolod, abi? Mga taga-Iloilo, mga fresh na ya, fresh organic, walang halong kemikal, puro natural. Shout out kay Nilo ni Daisy. Sige, bye-bye. Dason naman, ah.